Another day, another vlogs. Isa na naman kamayong adlaw sa tanan. So sa sini nga adlaw may ara naman kita nga mino nga aton sudanon kag aton lutoon sa sini nga aton nga panyaga kag sa aton nga panyapon. So naglakat kita sa merkado as usual no, nagngumpra naman kita sang aton nga mga bliga sa aton nga tianggi. Syempre dalon naton ang aton nga balaklon para sa aton sudan sa sini nga adlaw. Nagbakal ako sang tangkong para maluto naman ako sang apan-apan para akon isudan. Nagbakal ako sang isa ka bugkos nga tinangkong. Ang bilisin ni sang tinangkong 15 pesos kag amo naman ning ako nga sudanon. Kag syempre aton gini siya utihan ang aton ini siya pangwaon ang mga nagkalalaya na bala nga mga dahon nga hindi pwede ang paklang sini among aton nga lutuon kag ang gagmay lamang nga dahon no nga sa punta kag ang hindi gid siya tama kadlagko nga dahon na aton ibutang sa aton nga panapan kay hindi ko na mian sang medyo lagpad gid kaayo. So aton ni siya gingunting-gunting para daw hindi budlay sa aton para daling aton nga pag-ubra kag gintag isa-isa ko ini panguha utod-utod ang aton nga apan-apanon karon. So amo ni siya ang way nga mapadali ang aton nga pag-ubra sini guntingon ta siya para dasig. So amo na ni nga akon nga ginaobra sa subong no samtang nga nagabantay ako sa akon tianggi kag kung may mabakal mauntat naman kita kag magpadayon naman kita sang pagunting-gunting sang aton nga tangkong nga himuon ta nga mino sa sini nga adlaw. So wala pa siya natapos kay gintag isa-isa tagini siya gunting ang kada paklang sang aton na bakal nga tangkong nga isa ka bugkos 15 pesos sa merkado pero nami siya kay daw hindi siya blatig tsaktuhan lang siya akong gintistingan nga hindi siya bala daw ganit kaayo kay may ara nga tangkong mabakal ka nga daw medyo gulang pagkaon mo so ay ayawang kakaingkit kay nga medyo tiga. So nga rin akong ginbakal tsaktuhan lang ni siya karon magluto ni sa kag hindi ni siya tiga kaayo kag medyo daw linghod sa nga tangkong ang ako na bakal. So ginasipad-sipad gini ni siya na akong tag isa-isa kag ako ni siya ginagunting hindi siya tama kalagba tsaktuhan lang siya nga mag luto kita karon hindi siya maglagba gid sa aton nga kalaha. So ari na no ang aton nga finish nga ginobra nga pagsipad-sipad sang aton nga tangkong. So kinanglan ni siya naton nga hugasan. Akong maghugas ko sini ginatag isa-isa ko ginihugas kag akong kuni siya kalimpyo kay para makita mo bala kay kisa may ara man na siya nga may mga ulod bala nga hindi naton matalupangdan magsulod sa iya nga steam bala sang atong nga tangkong. So need ni siya naton nga hugasan sa gripo ko gina siya ginabutang ginatag isa-isa ko ang steam nga ginasalod ko sa gripo para kung may ara man nada siya sang ulod sa sulod makagwa siya. So ginalimpyuhan ko gini mayo ang aton tangkong. So nagprepare na ko sang aton nga kalaha no kay naugasan ta naman ang aton nga tangkong. So ang aton nga mantika ara na ginlunod na naton sa aton nga kalaha kag aton na ilunod ang aton nga ahos kag aton nga bombay para naman sa aton nga paggisa. Kinahanglan ang aton nga tangkong gisahon gini siya naton todo sa aton nga mantika para magpalanupsop no dira ang sabor sang aton nga ahos kag bombay nga gingisa kay ang aton nga tangkong karon matubig lang na siya. So if kulang ang tubig maad lang kita sang tubig nga kinanglanon sa atong tangkong para maghumok ni ini siya. Ang akon nga pagkuano gina check ko gina siya kung medyo okay nang aton nga tangkong hindi na ako magdugang sang tubig nga kinanglanon. Ang akon idugang na lang ang aton nga patis, ang aton nga langgaw, ang aton nga seasonings kag a small amount sang brown sugar nga ginabutang kag amo lang na siya kag pwede man butangan naton sang aton nga katumbal nga kahang kung gusto naton nga medyo makahang aton nga panaapan. Depende sa inyo kung hindi nyo pagbutangan pero ako gibutangan ko ina pero ang aton nga panapan hindi siya kahang intsaktuhan lamang siya nga may
may kahang nga aton nga masaburan. So ari ang aton nga tangkong ginlunod na inini siya naton kag aton ni siya anay pahumukon para ang aton nga apan-apan karon pagkaon naton na hindi siya balat daw bubble gum or hindi siya balaganit or hindi siya nga mabudlayan kita sang aton nga pag-usa nga medyo hilaw pa. So kinid gini siya naton nga pabukalan, palagaan, or kinahanglan ni siya naton nga pahumukon ang aton nga tangkong. Ginlugay-lugay ni inaanay naton siya para ang aton nga tangkong bala mapalanupsop ditong aton nga ginggisa. Kag amo ni siya ang process ang aton nga pagluto no nga nakasanayan na naton kag aton na andan nga amo ni ang isa ka way nga pag-process ang aton nga niluto. May araman iban nga pag-process nila sang ilang nga luto ginalagaanay nila ang ilang nga tangkong antes ilunod ang ilang nga mga ahos ang ilang nga bombay depende na sa paghimo or pagluto mo. Pero kung sa akon okay lang na siya kung ano nga mga idea or pag-process mo sang imo mga niluto. Ang importante nga mahimo mo ina siya nga pagkaon nga manamitan ang nagakaon kag amo na siya ang way bala nga pamaagi or butang ang isa ka pag-process na no hindi kinahanglan may araman nga may paliko-liko, may araman nga direct to the point kita, may araman nga pag-ubra naton nga diretso, may araman iban nga mauti, may araman iban nga gusto nila sa pag-ubra or pagluto dasig, may ara gid iban nga uti kaayo, may mga ara pa mga damo nga mga process nga ginahimo pero ang kadtuan isa lamang kamino ang maluto. Isa lamang ini siya kasud ano naton yung jutay lamang ang ingredients pero namit ang aton pagkaon sini kag namit ang sabor sini sang aton nga pagtimpla ang aton nga pagkaon magana man parisan pag ini siya naton sang kalokalo or parisan pag ini siya naton sang mainit nga kanon sampak gid ang aton nga pamahaw ang aton nga panyaga kag dalasdas na ini sa aton nga panyapon kag maganahan gid kita magkaon sini sang apan-apan no kag ako na namian gid ko magkaon sini nga medyo daw humok lang siya bala magkaon nga hindi lang siya medyo nga daw tiga siya kung usangon kay daw kabudlay sa aton nga ngipon magsige ka ingkit-ingkit ginbutangan ta na sang aton nga silver swan nga patis gibutangan ta na sang a certain amount of brown sugar sang aton nga seasonings nga ginbutangan na naton tanan na ang aton nga gusto nga ibutang nga pasabor sa aton nga apan-apan kag para ini karon diretso na lang ni siya naton karong pagkuha kung ini maluto na siya kay ang apan-apan no kinanglanon gini siya nga do medyo jutay na lang aton nga sabaw bala kag kung kisatis i-try nyo bala pagluto sini medyo malamala siya nga daw medyo gamantika kag inyo pamalahon kanami siya kaayo kay daw lain siya ang sabor nga daw medyo adobo sang inyo masaburan sa inyo nga apan-apan kung medyo mala siya kaayo kag ang may mabilin nga gamantika nga gamay so kanabit ini siya kaunon kung nagainit-init paning aton nga kanon kag amo ni pares naton sa isa naton ka kuha sang aton nga apan-apan pila na ni kabilog nga kanon ang aton nga matimo so nga ari aton nga apan-apan no napalantaw na naton ang pag bukalya sini kay wala pa man ni siya naluto gid maayo so aton ni siya ginapabukalan todo kag aton ni siya pamalhon karon nga daw medyo hindi siya tama gid kamala medyo may sabaw lang siya nga gamay kag okay na ina siya pwede na naton kuhaon ang aton nga apan-apan karon kung luto na ina siya kag humok ng aton nga tangkong so ginalugay-lugay lamang ni naton no kung kag ginatry ni naton piknit ang isa ka tangkong bala katangkay sa isa ka tangkong nang katambo kaayo sang aton nga tangkong ginaluto subong no ambi mo kung isa ka beginner sa pagluto no kag wala ka pa maayo gid bala idea or wala ka pa madamo pa nga nabalaan sa imo nga pagluto matry ka gid sini kay sa ulihi kinanglanon mo gid kung magkapamilya ka or ikaw isa sa inyo sulod balay or ikaw lang isa nga gapangabuhi kinanglan mo gid makatuon sa pagluto mag-start ka sa pagluto sa pagprito sang itlog pagprito sang isda pagpinamalhan pagluto sa mga pan-apan until sa time nga makibot ka nga makahibalo ka na sa mga lulutuon nga imo na nahibalaan kay kung hindi ka kuno mag-try hindi ka gina makahibalo so kung mag-try ka nga mag-try until sa ulihi nga mahibalaan mo na ang tatanan nga mga procedure ang mga process kung paano ni siya ang pagluto so hindi ka na bala makahambal sa kaugalingon mo nga ay
kay balo manggali ko sang pagluto no, kabalo manggali ko may ideya, manggali ko may mga knowledge manggali ko ni sa about sa cooking nga ginatawag. Here we go, luto ng aton nga apan-apan. So gipakita na nato ng apan-apan nga luto na siya kaayo. So do excited na kita magkaon kag kini pagikit naton subong kay damo kita kanon, may bahaw kita. So kinanglan ni naton siya kalukaluhon. Mabutang ta sa aton nga kalaha ang aton nga gilutuan sa aton apan-apan. Amo na siyang lutuan naton sang aton nga kalokalo. So nagbutang kita sang mantika, a certain amount lamang sa mantika, magisa kita sang aton nga ahos, sang aton nga bombay, kag ibutang naton ang aton nga kanon. Amo na siya ang aton nga iparis karon sa aton nga apan-apan. So lamang kita nagulot sang aton nga sibuyas bombay sa aton nga kala para diretso na ta kita magisa sang aton nga ahos kag bombay, kag ang aton karon nga bahaw nga kanon ibutang ni naton sa aton nga kalaha. Solve na ni siya, kalokalo na ni angwa siya na karon kag aton ni sa ipares sa aton nga apan-apan. So hulaton na lang naton ang aton luto kag makaon na kita, maumpisa na kita pamahaw kag karon naman mga alas 12 pasado makaon naman kita sa aton nga panyaga. Kag ang nabili naton nga apan-apan amo naman isud-an naton karon sa gabi kanugon sang aton kanon, kung hindi ta ni siya pagkalukaluhon kay aton pa ni siya mapuslan, asalin pa ni sa pamahaw sa ugto pag nga panyaga ni kag sa gabi ni karon may mabilin kay duwa man lang kami gakaon sa sulod sang balay. So maubos gini naton karon ang kalokalo kag hindi na ta makatigang kag aton ni dayon ang aton nga pagkaon karon sa apan-apan naton nga sudan ipares sa aton nga kalokalo nga kanon. Kag nami ni siya karon magkaon nga gainit-init pa ang kanon kag init pa man ang aton nga apan-apan kay bag-o lamang ini naton ginbakit ang aton nga apan-apan. Gibutang na naton to sa aton nga suludan kag nagprepare na kita sang aton nga pinggan kag aton nga kutsara kag hindi na kita kahulat nga magkaon kay nagutom na kita. So kinanglan lang naton nulaton sa pila ka minuto ang aton nga kalokalo nga magluto kag mag start na kita sang aton nga pagkaon kag sa sini nga mino nga adlaw mapagana gini sa aton nga pagkaon kay ang apan-apan the best ni siya kung nami pag ini medyo kang kahang aton nga pagluto ang aton pagkaon sini namit man siya. Sa kada pagluto naton damo na kita na discover kag natukiban nga malulutuon naman sa aton nga sunod nga vlogs no. Kinanglan ni naton siya nga may mga menu kita nga bag-o para ang aton nga mga viewers kag aton nga mga followers makalantaw sang maayo kag makasunod man sila sa aton nga mga luto nga wala pa nila na try sa aton nga pag cooking sa aton nga vlogs. So ari nang aton nga apan-apan no, kanamit na ini siya kag naka-prepare na, so makaon na kita sa aton nga pananyaga. Thank you for watching. Bye bye.